Ang kanami lang sa aton Ginoong Hesus, kay nakita iya ang tanan, matarong man ikaw o kon makasasala bilang kandidato sa ganarian nga wala sing katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat and even excited kay may ari kita duha ka mga pamatanon nga aton mga panelists, aton mga resource persons, sining aton nga leksyon numero 3, Seeing People Through Jesus' Eyes. Ang ako noon ay ipakilala sa inyo ang produkto sang Central Philippine Adventist College halin sa iyang pagkatao hasta subong wala sang iban si Miss Kylin Flor Maglana na graduate siya sa BHN, pasado siya sa nursing, apang sa pila ni ka mga tinuig o kung isa o kung duha ka tuig, nagtudlo siya diri sa aton academy, kag subong may handom siya nga mag-upgrade. Siya ang founder sang TAG, isa ka art guild diri sa CPAC. Ma'am Kylin, mayong adlaw sa imo. Good morning, Pastor. Yes. Salamat yun, Pastor, sa pag-invitar sa akon sa sininga program. Yep. It's quite a challenge for me, Pastor, but thank you for the opportunity. Yes. Kag kami nagasalig diyan nga maibugagid kaya Ma'am Kylin. Kag ang sa sunod niya ato na ni siya na imbitar diri for several times si Sir Julius Alonsabi, graduate man sang School of Theology diri sa St. CPAC, kag subong siya isa sa mga values teachers sa aton academy, both senior and junior high school. Kag siya man ang aton nga chaplain o kon ang aton pastor sa Academy Church. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, liwat pastor, salamat sa sininga kay gayunan kag subong man sa aton mga kaabiyanan nga naga subaybay sa aton programa. Yes. Gentlemen and man, salamat gid sa inyong pag-accept sa akong invitation nga karon kita makig-istorya. We will discuss, share sang aton nasidingan, sang aton natunan sa aton leksyon, Seeing People Through Jesus' Eyes. And that is lesson number 3 for July 11 to July 18. Apang sa hindi pa mga kauturan, sa masunson aton na naitamyamon ang pila naton ka mga nagpamati gid permi. Ang aton mga kauturan dira sa Garcia Church, si Brother Wilson Johnson and family, ang Galos family, Castro family, Lizares family, Redondo family, ang Serva family, Salido, Razonably and Arcelias families. Kag ang aton mga kauturan dira sa Sinda Duran, sa aton Duran 70 Adventist Church, ang mga Sildres family, kag upod pa niya, kag ang pinasay si Brother Roger nga taga Duran is the Church nga ato nasubong sa Manila nagatrabaho. Mga utod, ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada alas 9, tubtob alas 9:40 Biyernes sang gabi. Aton ginapasalamatan ang aton mga abiyan dira sa Radyo Bandera, si Doc Ramil Oy ang CEO, si Sir Eljan Castaño ang aton station manager, si Sir Jen Paul Generoso ang aton nga program manager. Kagara man kita sa may Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos kada Sabado sa ngaga. Akon ginatamyo aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking dira sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, kag sa Maguindanao,
sa may Sultan Kudarat kag sa bilog ng Mindanao. Kag diri man sa Negros Occidental, sa Iloilo, sa may Antique, sa Capiz, sa Aklan, sa Guimaras, kag sa Negros Oriental, sa aton mga kauturan ng Mailonggo, dira sa Masbate, sa may Romblon, sa Palawan, sa Eastern Philippines, sa Samar provinces, sa Leyte provinces, kag sa Biliran. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton ana iduko ang aton mga ulo before si Ma'am Kailin magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Akon pangabayon si Sir Julius sa pagpangamuyo. Balaan namon nga Dios, amon ginaagda ang imo balaan nga espiritu nga magatoy-toy sa amon samtang kami magatuon sang sining bilidhon nga leksyon sa sining nga semana. Ginapangabay namon ini nga mabaton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ma'am Kailin, aton sadsaran nga teksto sa Mateo 4 versikulo 19. Okay. Kag nagsiling siya sa ila, sunod kamo sa akon, kag himuon ko kamo nga mga mangingisda sang mga tawo. Amen. Salamat Ma'am Kailin. Kag Sir Julius, salamat sa matahom nga pangamuyo. Ari na kita sa leksyon 3 sining aton ikaduhang ay katatlo nga trimestre sining tuig 2020. Okay. Ang aton nga pagtanaw sa tao pinagi sa mata o kon sa pananaw ni Jesus. Sa aton introduction kay na ang tanan sa tanaw ni Jesus kandidato sa ginharian. Ano man ka kalaot, ano man ka kamakasasala, o kung ano man ka santos, quote and quote, nga matarong ka, everybody is a candidate to heaven. The only thing is that we have to show them where is the way to heaven. And that's our responsibility as God's children nga nauna-una nga nakabaton sang kamatuoran. Yes, Sir Julius, ano pa ginang imo na siding sa aton nga introduction? Nakitaan ko diri pastor ang mga katawhan nga kung sa diin ila introduce si Jesus Christ. Ila binagid sa mga tawo nga nagakinahanglan sang bulig ni Jesucristo. Kag paano sila mamayad sa literal nga sakit, pero kung aton tulukon subong madamo nga mga katawhan ang masakiton kag gakinahanglan sang bulig ni Jesucristo. Kag ang responsibilidad sa mga Kristohanon amo ang magdala sa ila dito sa tila ni Jesucristo. Yes. Yes, Ma'am Kailin, ano pa gid ang imo man nga ma-share sa atong nga introduction? Yes, Pastor, regarding the text, Yeah. the call to become fishers of men, I believe it is for every one of us to become Yes. fishers of men. But before we become fishers of men, we need to learn how to look through the eyes of Jesus. Because, Pastor, even we, Adventists, Seventh-day Adventists, we look through glasses of prejudice. Yep. When we see people, it only takes a few seconds to judge someone. So magsulod ng isa ka tao and then may judgment ka na agad. And it's very hard to remove that judgment and to look through Jesus' eyes. Yes, and that's correct, Ma'am Kailin. Nga kita nga mga tao bala, mayara na kita daan niya eyeglasses, no? Nga dira naton gina-filter ang aton interpretation sa tao. Kay ini hindi maluwas, ini makasasala, ini namin siya. Pero iba ang kay Jesus, Sir Julius. Kay ang word bala sa New Testament sa English nga Jesus had compassion on them. Nga pirmi lang gid maluoy si Jesus kada kita iya sa mga tao. Manggaranon man naluoy gyapon siya. Hindi naluoy siya nga wala kwarta, naluoy siya nga wala sang kaluwasan ina nga tao. Naluoy man siya sa isa ka pobre, sa ka imol, nga luwas nga hindi maluwas, deprived pagid iya sang mga manami ng mga butang diri sa kalibutan. So, everybody in the eyes of God, may word nga compassion, nga may naluoy si Jesus sa pagtanaw sini sa ila. Amen. Yes, may dugang pagig kasi Julius. Ang aton bala nga mentalidad mga kauturan nga kung kaisa bangod sa pagtulok naton sa tao kag kaisa nagapalayo kita sa ila
Hindi kaangay kay Ginoong Hesus nga siya mismo Ang ang gapalapit. gapalapit bisan pa may mga barriers, may mga hadlang, mga kultura nga hindi unsa aton abi kadali sa aton magpalapit sa tawo nga kaangay sa aton. Pero kundi pareha sa aton Yeah. kag hindi kita komportable ka budlay sa aton mag-reach out sa ila. Pero diri amazing si Jesucristo. Yeah. Kung paano niya ginhimo Kay niya. manggaranon, I'm sorry, manggaranon kag imol, the same ang pagtratar Yes, ni Pastor. Jesus. Okay. Ari kita sa aton nga Sunday election, Ma'am Kailin. Ano ang imo, Ma'am Kailin, ma-share diri about Jesus as the God of the second touch? Yes. Second touch, Pastor. No? Yeah. Sometimes it does not take only one time to reach a person. It takes the second touch of Jesus. In this lesson, no, we can see how God healed this blind man. But before the healing began, it started first with his friends. Kaya diba, the blind man did not come alone. Yeah. Iya to nga mga friends ang Yeah. nagdala sa iya. So here pa lang, at the beginning pa lang of the lesson, Pastor, we can see nga how important it is to choose friends who will lead you to Jesus. Yep. So that he can begin the healing and the what we call second touch. I believe nag-istorya kami kagina ni Yeah. Sir Julius about this ang second touch. Gina-explain niya sa akon Yeah. what the second touch meant. So ano to gani Sir Julius? Yeah. Sir Julius, before you go, si Ma'am Kailin nag-explicar nga ang tao niya, ang blind man from Bethsaida, wala siya need kay Jesus. Kay wala siya kakilala kay Yes, Jesus. Pastor. Oh, pero ang iyang mga amigo, wala man nabutang dire but they o kung the people brought him to Jesus. So it might be iyang mga ginikanan, iyang nga utod or iyang mga amigo, iyang mga pakaisa, iyang mga parenti nga nakakilala ya kay Jesus. So gindala ini nila. Kung imo pa gani padaluma na there is an idea nga ini nga bulag hindi gani gusto. Dogin pilit pa nila ang bulag nga magkadto because they know nga si Jesus siya makaayo. So amo na yes, Sir Julius, ano pa gid ang imo da ma-share? Pertigid katahom sa aton leksyon mga kauturan. Pastor, ining second touch, kung imo tulo ko may duwa ka pamaagi. Ining bulag, may mahina siya nga pagtuo sa Ginoo. Pero babaskog ang pagtuo sa nagdala sa iya. Nagdala sa iya. Amo na ka-importante Oo. nga malatnan ang iban sang aton pagka matuto sa aton nga pagpakita sa ila sang aton eagerness. Kag sa ila pagdala sa sini nga bulag kay Jesucristo, ginbrought nila kay Jesus Christ, kag nagpakitluoy pagin sila kay Jesus Christ. So here comes ining bulag siguro sa iya pangunahuna. First time niya ni makilala si Jesucristo mo. And that's first time niya nga ma-meet, ma-encounter si Jesus. So pareha sa aton, first time nato nga pagkilala kay Ginoong Hesus, una hindi pa naton ma-appreciate. Hindi pa ma-appreciate. Yes. And that's correct. And when God brought him out dito sa crowd, nakita naton nga gusto sang Ginoo ma-build ang relationship. Kanami sang word nga relationship. Ang relasyon must spend alone with God kita kung hina ang aton pagtuo. And that's what Jesus did. Gusto niya ma-build ang relasyon niya dito sa tao nga nagakinahanglan sa bulig sa iya. Yep. And when God touched his eyes, ang una niya nakita, wala niya anay na-appreciate. Parehas wala sa kamaturan, wala nato na-appreciate. Nakita niya ang iban siguro, we do not know kung sinong tao to nga nag-upod sa ila. Maybe they are disciples of Jesus Christ. Nakita niya, pastor, nga mga kahoy sila. Yeah. Kag ang Ginoo liwat nagtouch sa iya mata, nakita ko dito ang excitement sang bulag bala nga, wow, nakitaan ko na. May alibyo na. May alivyo na. How much more sa second touch? Yes. So, amo na, pagpakilala naton, gindala siya, nakilala niya si Kristo, nakita niya ginagmay, tubtub nga nakita niya gid ang kaayo sang Ginoo. Kanami, yes, Ma'am Kailin. May Adding to that, Pastor,
on the other hand naman, kita man, the way we look, we are like the blind man sometimes, Pastor, no nga. Kung ang panulukan ta sa iban, daw mga kahoy man, may prejudice kita sa ila, ay, ini nga tao, wala gid ni sang may matapusan, amo lang gid ni siya, daw mga kahoy man sila. And we all need Jesus' second touch Yep. to help us see clearly. Yes, kanami. Oh, okay. Kag isa pagid Sir Julius, Ma'am Kailin, isa pagid amo ni nga on the first place ang bulag to wala to yan need. That's true. Contented lang siya sa iyang status being a blind man until death perhaps. But ang iyang mga friends nga may knowledge kay Jesus, may dako nga pagtanaw nga there will be an improvement. Nga ini nga bulag nga tao, may hope pa ni siya. May paglaom pa ni siya. Pero siya contented na lang. So, amo man na karon, there are a lot of people who are just contented of what they are, despite they are blind spiritually. But we, ang sa atong leksyon diri kay witnessing ang atong leksyon sini nga quarter, we have the responsibility. Amen. And we are even obliged or encouraged to force. That's true. Okay, ginpursa nila tong tao mo. And they begged Yes. Jesus. They No. did not only bring the man, Yes. they begged Jesus. Yes. Which is what we should do. Kung sa Cebuano pa, nag-ampo gid sila, nagpakiluoy sila, intamon Jesus. Oo. So, number one dira nga we have the responsibility. Nga these people who are just contented of their spiritual status right now, makita naton in the eyes of Jesus nga pwede naton sila madala. Amen. Either by force or sa mahumok nga pamagi. Amen. Yes. Ano pa, Sir Julius? May nisari-sari gali nga way sa pagpandaog sang kalag. Yes. Oo. Ang munang nalain ko, Pastor, ang iban, madalala naton sa maayo. maayo. May ara gid nga kinahanglan gid dapiton mo gid, kag piliton mo gid, nga magpalapit sa kay Hesukristo. Yes. Kag makita naton ano man nga pamaagi ang Ginoo naga-bless sina. Accept sina. Yes. Kag isa pagid, ang tao to wala to siya sing as what we learned already nga wala to siya need. Oo. That's why gintandog sa liwa. On the first place, ang unang pagtandog ni Jesus, ginduplaan niya gani. Oo. Yes. Kag kahigko sina iya. May commentary Yes, ko yes, dira, go ahead. Pastor, because reading it as a nursing Yeah. individual, Yes. someone in the medical field, why would he use saliva, Pastor? Kay saliva is a contaminant. It's Yeah. very unhygienic. Yeah, kung so tawagin hindi ta. kitinoy. Hindi gani pwede gamiton to heal people. Kay, kung ano lang ni sa COVID. Nag-COVID na to pa. siya. Ay, nag-COVID na to siya. But yes, I think the message here is very clear, Pastor. No? Using a contaminant, Yep. Jesus turned it into a blessing. Amen. The same way He can do with people. Yes. Oh. And then another thing, ang pagduplay Sir Julius, mag-catch to sang attention sang bulag. Amen. Oo. Kaya kung kaisa bala kahit kang kita sang higko, may reaction dayon kita. Oo. So, amo to ginduplaan niya for the man to react. Yes. And then, ginpahiran niya man. Kanami sa kay Jesus siya, kay kabalo man siya mag-ulo-ulo dayon. Oo. Pero at least, gamiton niya ang hard way, kung hindi kita madala sa mami nga pamagi. Tama, So, duplaan niya, nakibot ang tao. Ano ni man, no? Sila ni Jesus, sorry lang gid. Ako initrapuhan, sorry lang natrapuhan ko. Sabi, mata, ay moklat. Amo to, kita iyang tao. Amen. That's where the blind man started to believe on Jesus. Nga, ay, makahimo gali ka? Oo. Imo gali na nakakita na ko. Uy, galing ka hindi pagid sakto, dugangin pagid. And that's it. So God Katahom, Pastor. did it the second touch. Wala nang ganasang panahon. Yes, ari kita sa Monday. A lesson of acceptance. Ano ni Sir Julius ang aton nga makuha diri sa aton nga Monday nga election? Ini siya, Pastor, nagapakita nanungod sa istorya sang isa ka babae nga Samaritan. Nga kung sa diin, sa ila ka panahunan, ang mga Hudiyo, wala gid nagapakig-impon sa sini nga mga katawhan. Bangon kay ini, kung imo tulukon ang ila kasaysayan sini,
they were exiled and gin-adapt nila ang pagano nga pagtuon. At the same time, may ara man sila pagtuo sa ginatuuhan sa mga Hudiyo. Kung sa aton tulokon subong, mga compromise Christians ni sila Yep. nga may gapati man sa Biblia, gapati man sila sa pagano. Kag ang pag-istorya sa sini nga babayi, dako gid nga question mark sa Question mga mark. tao. Yeah. Ag even the disciples during that time, kati udto adlaw to mo. Samaritan woman, udto adlaw. Kaya ang Samaritan, ang babae, kundi 5 iyabana, daw hindi nami ang iyang nga itsura sa komunidad. Ti ang kalabanan niya nga mag sagob sang tubig hapon na kaya hindi mainit. Pero siya nagkadtuod to para nga wala tao. Oh. Balaan niya nga i-judge siya sa mga tao. I-judge siya sa mga tao. Pero it so happen, unknowingly, wala ganyan na balaan. Nga may isa ka tao, dira. Di nagipos-ipos na manggani siya. Kaya di balaan niya, Diyos, ang Hudiyo ang tao. Di wala sila namin nga connection. No, nagipos-ipos lang siya. But ang si Jesus, amo ang nag-una istorya. Yes, Ma'am Kailan, ano ang resulta? Yes, Pastor. I like how Jesus approached the Samaritan woman. He did not judge her. Yep. Nagdiretso gid siya and he really appealed straight to the woman's need. Ano gid bala ang kinahanglan sa mga Yeah. babae? She needs salvation. Yep. And he did not point out nga ay mali mo ning, amuning mali mo. Oo. No, he appealed for what she Yep. needed. Oo. Kaya in Jesus' eyes, everybody has salvation. Yes. Oh, ti atong babae sa matayas ang kadaman dito ya hindi kinto maluwas kay kalimak na magpluman. Grabe na ginaya. May tani kung kadwa lang. Oh, pero ti kalimagid bulos-bulos and most likely buhi pa ning 5 ka mga bana-bana niya. And then, in the eyes, amo to kina si Ma'am Kylie Ngambal, nga kada natanaw naton sa tao, pinaagi sa aton nga lente, pinaagi sa aton nga antipara, nga ako ng antipara, green man ang aton makita sa tao. So, amo na siya. And the disciples siya, wala ito yan nagpanglabot ka niya. Oo, wala to sila yan. Kag ang mga disciples sa luwas sa Samaritan woman, ang mga bata kaniya sa disciples, ginapang drive nila, kasamok sa inyo ang mga bata. Pero sila ni Jesus, hindi pagwana. Kaya ang ginharian sa langit is just like them. Yes, Sir Julius. Isa pa gid makita ta di Pastor. Luwas nga nahukman naton ining Samaritan woman. Makita naton diri nga ang mga Samaritan is a great rival Oo. sang mga Jews. Jews. Bangod kay may kaugalingon man sila nga holy place and temples nga dako nga kontra dito sa Jerusalem. Pero wala to yagin tulok ni Jesucristo ang background, ang culture kundi nagpalapit siya, nangayo siya sang tubig. Kag daw na-question ang babae nga mangayo ka sang tubig sa akon nga hindi na pwede ikaw makapangayo sa akon. Pero naghatag si Jesucristo sila niya ang tubig nga iya ihatag amo ang tubig nga hindi na kita mauhaw liwat. Yes. Kundi iya ginpakilala ang ginharian sang Ginoo nga wala sang pili. Yeah. Ganami, Sir Julius, nag-imo gin-emphasize ang theological differences sang between sang Hudiyo kag sang mga Samaritanhon. Lain-lain ang ilang nga doktrina, lain-lain lang nga belief. Ang ilang nga belief sa mga Samaritanhon nga ang Mount Gerizim is the holy place. Whereas sa mga Hudiyo ya Jerusalem. Nga, ti ko nato ni applikal ka karon. Do pa rin na nga Adventista kita ya, sila ya hindi Adventista. Hindi na lang tanan magwali sila, hindi na sila Adventista, hindi na sila magpati sa aton. But Jesus, gin-break na, gin-guba na ni Jesus. Tama, Pastor. Nga klase sang mentality. Ang mga Hudiyo, ang mga disciples to ya, hindi to sila magkuhan mo. Kay masiling na sila, wala na sila kaluwasan. Kay hindi na sila Adventista. Way na sila, ang akong tiya sa una, gamay pa kami, mahambal gina siya. Hindi ka mo maghampang sa mga hintil, ha? Di ang pagkabig sang mga iban nga reliyon, hintil. Ang mga Adventista, yung Ibang mga... influence para sa ila, Pastor. Ang mga disciples to, they don't care. Kay ti sa ila concept being a Jew, why kaluwasan ila? So why there? Nga nung usikan ko man akong panahon sa ila, nga hindi na sila maluwas.
Pero si Jesus lain, kanami isa kay Jesus. I hope nga we have that mentality as well. Nga, ano man siya nga reliyon, ano man siya pare, man siya pastor, man siya sa ibang reliyon, may kaluwasan gyapon sila. And we need to tell them. Amen. Yes. Okay. Kadto kita sa aton nga Tuesday ng election. Begin where you are. Ma'am Kailin, anong imo di ikaw ang mauna sini? Yes, ang na-learn ko gid sa sining lesson, Pastor, no, is to start with the people who are nearest to you. Kay sa diri nga story, we learn about Andrew and how he witnessed to his brother Peter. Yep. How he brought his news of knowing about Jesus to Peter. And kung wala ni, as Sir Julius told me a while ago, kung wala ni si Andrew, Wala si wala Peter. man ni si Peter. So it starts from families because what do you call this? God relates himself to us through family connections. Di ba sa Bible, Pastor, we can always read nga, God describes himself as someone we all know, a father, a guide, a friend. Yeah. So we have to start as those. And na-learn ko lang, Pastor, no, nga, it's because we do not learn how to become these people. We become bad friends. We become bad daughters, bad sons, bad fathers, bad mothers. Yep. The same happens to the children and to those who follow after us. So we need to start gid sa family. Start where we are. Kanami. Yeah. Amen. Kay muna bala kong kaisa sila ni Pablo gawali kita sa iban pero ang aton nga kaugalingon nga panimalay base hindi maluwas. Yes. Sir Julius, yes. Tama na, Pastor. Aplikar gina sa akon nga kabuhi. Kay, as you know, Yep. nga ako ang isa ka instrumento nga nakakilala sa kamaturan. And it's a challenge sa akon nga part nga ibalik dito kag ipakilala ang Ginoo sa akon mga ginikanan kag sa akon mga pamilya. Now balik kita diri katahom ning storya ni Andrew kung may bagay man nga o tawo man nga na-inspire ko, Pastor, wala liwan da si Andrew. Si Andres. Bangod kay hindi siya sikat kung man taon yung makuturan, Yeah. hindi siya bantog Hindi sa banto. nga gidutunan ni Kristo nga nakapang daog sang dilibo Yeah. ka mga tao. Ang iya lang gidya kani mo man tawon dira gin pakilala niya si Pedro, gin pakilala niya ang ang bata nga salad nga nagpakaon sang kadaman kag itong mga Griego nga nagpamangkot na nungod kay Kristo. So ang iya lang gidya, Pastor, pagpakilala. Yep. Pero ang outcome niya, it brings multitudes of people Yep. through his simple way. way of ministry. Yeah, so kung sa kanta pa Sir Julius, Ma'am Kailin, pianist si Andrew or si Andres. Hindi man kakanta nami ang manugkanta nga kilala sa tanan kung wala ang background sang component sang ano ni pero hindi makita iya ang nagapiano. Oo, babatian lang ang piano pero hindi siya makita. Ang makita lang ma-highlight permi ang singer. Pero kung wala ni ang pianist, wala man nada ang singer. So do amo ni siya. Si Andrew hindi gani katindog iyang ngalan without mentioning Peter's brother. Kung mo basahon ang New Testament, always gina Andrew, Simon's Peter brother. Oh, hindi katindog ang iyang ngalan independently without mentioning Simon Peter. Because si Simon Peter iya kilala. Pare bala na. Okay. Si si Kailin, amigo ni Julius. Hindi kilala si Kailin, kilala si Julius. Pero pag mention ka, okay, kilala ko na. So, amo na siya. So, si Andrew, nakilala tungod sa kay Andres yung kanami. Okay. I would like to add to that, Pastor. Okay. No? Damo sa ating mga miyembro, gareklamo nga, wala ko talent. Wala ako sang may mahatag sa ministry. Wala gid kuya talent, wala gid kuya. But like Andrew, you can start there. Just introduce someone to Jesus. Amen. As easy as that, Pastor. And that's correct. Isa pa gid Ma'am Kailan, Sir Julius, ginuna ya gid iya pamilya. Tama. Nganong ihatag mo ang blessing sa iban. Kung pwede pa nimo mauna ang imo nga. Sa tapos anong natabo? Si Peter
grabe, members ang inner circle. Sang tatlo lang na sila mo. Nga mga members ang inner circle ni Jesus. Nga lapit kay Jesus. Si Peter, si John, kag si James. Na, through him, ano ba lang natabo kay Pedro? Ay, grabe. Bida pero si Pedro. Siya man to naglabo sang ano ni. Oh, kag siya man to yang nagpalansang upside down. So that's it. So Peter actually kag subong niya bisan subong niya mga kiladawan nga mga istorya si Pedro nga nag-abre sa pagtahan sa ganaan. Oh, so sikat niya si Pedro, but without his brother Andrew wala si Pedro naka-attain sina. So mga utod kabay pa nga hindi kita magtagudili o kung hindi kita magduwa-duwa to tell Tama. the members of our family because we do not know one day sila ti pero na sang akon nga iloy nag-adventista through her ako na himo pastor. That's correct. So amo na siya. Now sa Wednesday naton way nagid kita panahon we cannot dig too much dealing with difficult people. Yes, sa ano di ang mga example diri Sir Julius. Isa sa mga nakitaan ko makauturan, wala nakitaan sa Ginoo ang negatibo nga bahin sang isa ka tawo. Kabalo kita kung ano ka-impulsive si Pedro Pastor. Kag inabalang rush maghambal. Wala sa kabatya kung makasakit o hindi. Pero nakitaan sa Ginoo, hindi ang pagiging rush niya, ang pagiging impulsive niya, kundi ang pagiging powerful preacher niya. Ang kabuhi ni Tomas, isa ka manugduha-duha. Yeah. Kaya gusto niya gid makitaan ang tanan nga To see sabat. is to believe. Oo. Pero nakita niya nga si Tomas may ara sincero nga pag-search sa kamaturan. Nga kung masabat ini, mangin matutom siya. So, daw mo na, Pastor, ang nakita ko dra, nga ang Ginoo, ginatulok niya, hindi sa malain, kundi ang potensyal mo sa ministeryo, kag magamit. Yes, Ma'am Kailen, ang imo nga. Amo man na ang mahambal ko, Pastor, no nga, the way Jesus looks at us, not our mistakes. Wala niya nakita ang aton nga mga downfalls. Ang Yes. nakita niya is that we are all Kanami. potential candidates for the kingdom of heaven. Yeah. Amo to ang case ang kuan ni Mary Magdalene, di ba? Nga si Mary Magdalene niya hindi eyes of everybody sinner dapat nagid sa batuhon niya. Dapat nagid gani sa iya nga ipatyon gid siya. Because she is not living to the expectation of everybody. So kada makita sa iya amo ginaya permit thumbs down gid iya permit kay Mary Magdalene. Pero sang nabutang siya sa tubangan ni Jesus, nakita ni Jesus ang potential sing isa ka sinner. Amo man na, we will see people in Jesus' eyes. Hindi sa aton preconceived idea, sa aton worldview nga hindi na maluwas nga tao. Ngay, bisan ato ganing sa cross, Sir Julius, Ma'am Kailin. Convicted na gito yung criminal yan. Nadul siya mo, nagpa-imperno na gito yan. But Jesus said, today you will be with me in paradise. Basta kay at least, ang punto lang, we will acknowledge our being sinful. Yes. Ang isa pa gid diri mga kauturan amo nga si Jesucristo Pastor wala sang ginusikan nga panahon. Nagapangwali siya sa mga balita masa pabibi man sang dagat. Nasapuan niya dito si Andrew kag si Pedro kag sa dira sa kung sa aton pa sa crowded place amo ni ang syudad subong nga na-meet niya tong scribe nga nagapamangkot nanungod sa sugo sang Ginoo. Kag ang pamangkot bala pastor nga kabalo man sa sang sabat inabalang may mga tawo nga atong ginawalihan inang ginatungkad lang gid ang imo kaalam. Pero Jesus deal with them with compassion. Kag lastly dira makita naton hambal mo pastor nga bisan hasta na didto sa cross ang iya lang gid ya pagtulog sa tawo nga kun maluwas luwason niya. Yep. Wala na gid kita. Pila na lang kami nito nga bilin. Yeah, sa aton Thursday, sensing providential opportunities. Ma'am Kailin, ano di ang isa sang mga aton makuha sini nga punto? Yes, Pastor. Here we can read the story of Philip, nga how he was led by the angel of God. Gin-command siya nga, okay, kadto ka diri, amo ni himuon mo.
in the same way dapat amo man kita na pastor no nga maka-sense gid kita sang providential opportunities. oo. If God tells us to do this, to go there, di na magduha-duha. Go. Go. Na titanawa kundi ang yunok to na nahimo Na-convert. tumulo and then ang oportunidad nga gininbitar si Pablo come kay RD open diri and then si Pablo wala nagduwa. Yes Sir Julius, imo last word ibe. For me, there are people who are really honest searcher of the truth. Like the eunuch. Kag ang aton lagid nga work, although they have already some learning about sa scripture, pero hindi nila mabalaan pareha sa aton sa end time subong people are reading about the mark of the beast. Is it microchips or that? And they do not understand. So, our role bilang mga katawan sang Dios amo ang magkadtugid sa ila kag ipa-intindi sa ila ang ining mga kamaturan kag sila makahangop kag paghambal niya bautismo hilagi ako subong kay nabalaan niyang kamaturan. I believe there are many people who will accept Jesus if we are eager. Yes, Ma'am Kylene, last word di mo ma. Last words from inang I wish we could be like Jesus more and more, pastor nga we need to break down barriers, break down cultural barriers, language Amen. barriers, all of these Yep. barriers, so that we can reach more people, because as the Bible said, the harvest is plentiful but the laborers are very few. Amen, that's We correct. need to really Yep. break down barriers and reach out more, pastor. Yes, mga utod abiyan. Kabay pa nga magtanaw kita sang kalibutan labi na sang katawhan pinaagi sa mata ni Jesus. Ato natunan bago lang gid kung ano si Jesus magdeal sa tao, and then most importantly, everybody is a candidate to heaven. So ano man ang ilang background, makasasala man na sila, cast out man na sila sang society, deprived man na sila sang better life kanami nga pangabuhi sa kalibutan, mga utod, sila tanan kandidato. And hope nga amo na ang aton nga role nga i-play samtang kita nagahimo kag nagaalagad sa Ginoo. Nga ang tanan gid kandidato sa tubangan sa Ginoo kag sila may tsansa nga may kaluwasan ara sa aton mga kamot ang ilang kaluwasan. Ato ni duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, salamat Ginoo nga imo kami gamit sa siningation. Salamat sang imo mga pulong, salamat sang imo mga kamaturan nga amo natunan. Kabay pa nga amon ini mabalon sa amon tagsa ka mga eskwela sa batika, sa amon mga iglesia. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manonobos. Amen. Ma'am Kylene.